serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This time check is Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 2 na bulan sang Oktubre, tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal na pulo ka persona na dakpan sa ilegal nga panahor sa siyudad sang Bago. Bag-o nga OIC BCPO City Director nagapangayo bulig sa mga Bacolinos kag stakeholder sa pagpaluntad sa katawhayan sa siyudad sang Bacolod. Mga balita naton sa Bacolod City Hall. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang kapulisan kag militar nga hindi pag-arestuhon ang sino man hindi magtambong sa hearing sa Senado angot sa kontrobersyal nga government pharmaceutical multi-billion piso deal. Suno kay Duterte bilang commander-in-chief sang tanan nga uniform personnel sang gobyerno, luyag niya nga hindi mag-inta ang mga pulis kag militar kag maglikaw sa gamo. Dugang pa ni Duterte, ginagamit lamang ni Senador Richard Gordon ang iya poder sa sala nga pamaagi. Suno sa mga senador, gasala na ang administrasyon, gapanik na, bangod, amat-amat nagakatukiban ang ginaligar mga maanomalya nga transaksyon sang gobyerno nga nagamit sang bilyon nga kantidad people's money sa pagbakal sang pila ka mga gamit sa COVID nga porte, overpriced kag suno sa report hindi mapuslan ang iban nga mga kagamitan. Para sa akon, kung wala man lang sang ginatago, dapat tugutan nga investigaron. Kay kwarta ina sang tao, hindi ila. Ang mga opisyal sa gobyerno ginaswelduhan sang tao. Dapat kung may pila ka mga kalamalamahan kag ginatawag pagpalapaw sang people's money, dapat paibalo ng publiko kung bala may kamatuuran ini o kung wala. Kung wala sa ginatago, kag gusto man lang ang transaksyon, ano gid ang dapat kakulbaan sang administrasyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Ikadwa nga adlaw sang filing sang Certificate of Candidacy. Kamusta ang sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod? Aber, sinong gaman sa patrol subong? Si Action Alvin? O sige, areglado. Balita sa patrol. Action Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Subong nga kagahon adlaw sang Sabado, ang pila naton nga mga kauturan this time kusang una ya matamat sa pagpanglakaton para makalinya, pero subong i-action Fred nakitantang iba naton yung mga utod ga amat-amat man lakaton sa dalan sa Lacson going sa area
sang Capitol Lagoon for exercise naman action Fred, no? While ang iba natin yung mga kauturan, mga call center agents ang within kung malapit sa may Capitol Lagoon, ang amat-amat naman sila action Fredo Panao kay nagapanigarilyo ang iban, while ang iban man action Fred nagapangapi, no? Sining kaagahon. Naglalabay man kita kagina action Fred sa dalan sa Lacson. Pila man naton yung mga kauturan ang nagahulat man nga malawagan ang ila pangalan para kahit paano yang matatapan man ang ila sining mga pasyente action Fred, especially ining mga utod nga nagalaong gidya action Fred nga makasulod kag mahibaluan kung ano ang kaintangan sang ila sini nga mga pasyente. Within naman sa area sang Burgos Action Fred ang kalabanan sa mga kauturan ta sining kagahon ang kalabanan diriya mga tricycles nga makitanta, no? Nagabiyahe muni ang lain lang kay yung iba narapas tunga sang kalakadsada, which is supposed to be arela sila sa kilid action Fred. Minalantaw ko ari kami sa may dalan sang CB Ramos, maliko kami diriya dampi action Fred sa may Galo. Kung bala may mga politiko na bala gahambal nga kape. Ako ang mabayad. Pero wala pa so far action Fred, no? Only ang pila natin yung mga kauturan nga nag-amat-amat na diriya pag-abrit ang ila sining mga baligya action Fred, no? Sa ato sining mga kauturan base luyag nila maibaluan kung pila pinakalitas nga presyo karon sa mga bugasta na action Fred, no? Actually ang pinakamanubo nga nakitanta regular well-milled rice is 38 pesos action Fred, while ang pinaka mataas nga nakitaan is 51 pesos. Pero ini siya ang special rice na ni action Fred, no? May ara mandiriya 51 makabigta rather 43 pesos. So hindi pala reho action Fred. May ari man diri man sa area sang sweet kung siya action Fred nga baligyaan na bala between 38 pesos to 51 pesos action Fred. Good morning sa mga taga-IPM. Basin na lipatan nila ang ila sining obligasyon sa may ginsangan mismo sa Galo CB Ramos. Ang basura, wala pa na pick up. No? Basi ma-pick up na nila dugay-dugayo, maguro adlaw. Importante, matinlo ang syudad sang Bacolod. Ang observation sang patrol, ginadulong sa inyo sang life extension. Sa patrol with action ninyo bugina ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:10 na naglipas na ang korpyo anano na ang aton sini obligasyon wala opisina wala trabaho Sabado pizza 2 na sang Oktobre aber amat-amat na kamo pamerkado, luto na pamahaw. Ako ya simple lang. Ang akon sini ginahuluhandom nga pamahaw karon nga aga. Medyo manamit na ng gabukal-bukal gid nga KBL, kadyos baboy kaglangka. Do amo na ang ginapulo pangita sa ginawa ko. Mangkuton balipat lang ko kay Action Lalbin ba. Kung pila ang presyo sang tiil baboy ba. Namit na mula saon bla kagamo ang lutoon nga KBL so sa pagkanamit
inang gauyog-uyog gitambok. Yabawa, daga saka-saka gidugo mo, portes, pagkanamit, amo nang ginapulo pangita sang akong ginawa. Tapos na nag-serve si mo, ga-short report, kagwapusod, okay na ang pamahaw mo, karon nga aga, okay ng morning mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na, roll call naton baw si Milili Uligo, unagid sa linyada si Elvira Hilugo, good morning si Tisay Kabansagan, good morning kay Lito Sicondes, kay Luisa Bianan Kaunga, good morning man, kay Erne Odas Colidas, dira kay Rochelle Evangelista, kay Kit Lowell Pabulan, good morning man, may lang nga pagmonitora, morning ko kay Stila May Ayalen, sa Balino, Kim Re Aliho, April Chris Villanueva, Kagkit Lowell Pabalan, watching from Dene Buena Vista, Gimaras. Taga Gimaras, good morning. Tamyaw lihog kay Vanessa Starmayo, Jinky Di Alagdon, Noel Amar, kag Alex Mendoza, siling ni Milili Oligo. Kay Star Mayo ba si Star Arisha, happy Friday ko no, kay Saturday sa aton, Friday dito sa USA, Minnesota State. Star Mayo, good morning. Kay Lorna Dilahencia, naga-monitor man, subong man, dira kay Rodolfo Jaime Jr. Good morning. Kay Jaime Jr. morning kuno pakitamyaw sa Jaime family sa magsungay kag pamilya Espanyola, especially kay Tatay Edmundo sang Pahanukoy. Thanks Nonoy Jaime. Taga Pahanukoy, good morning. Kay Robert Yusay, good morning man. O sige Kay Robert Yusay, bana ko Robert. Sige. Kay Dari Hilikano, good morning. Aga, pasudan mo da pamahaw. Nalawag ko na kayo ng sudan pamahaw. Kay Ruming Estrabon, Hidalanga, good morning. Sige. Morning sa tanan nga naga-monitor karon nga kagahon. Mabalik ako pagkatapos ni. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. 4:16 na libre nga medical check-up. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:18 na nagdangat na sa 130,870 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 987. Nadugangan ang Negros Occidental sang 395, ginsundan sa Bacolod 229, probinsya sang Iloilo 176, syudad sang Iloilo 87, Capiz 68, Antique 13, kag Aklan 3. Nadugangan sang 784 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 111,485 kag 40 ang bag-o nga napatay ka nagdala sa kabilugan 3,031 samtang 16,344 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:19 na. Sige, morning dira kay Teres Vergara Sanso, kay Rot Antiquinia, good morning dira sa Santinyo Beld, kay Madam kuno aping aga pa nagaluto na sang pamahaw sa karinderya. Milagros Patsico, morning regards kay Mark kag Michelle. Subong man dira kay Nathan Borromeo, morning da sa barangay Panakiaw, Isabela. Tamyaw lang happy listening sa tanan nga pumuluyo sa barangay Panakiaw, labi nagid sa Borromeo kag Hermohino family. Kay Doc Florlingamen Carpio, professor ko sa graduate school ba si Flor gali. Si Pilit, si Binsuda o kung Binsula, sakto ni Binsula ang pag-pronounce ko sang imo apelyido. Sige, morning da may lang nga pag-monitora. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Sige, kay Kit Lowell Pabalan, watching from McLean, Buena Vista, Guimaras. Taga Guimaras, good morning. Kay Robert Yusay, good morning man. May lang nga pag-monitora. Kay Nining Pedero, good morning. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid, kakaagahon. Dira kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Vicky Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Toto Raul Alibugas, dalong galadlad nga napamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Aruyog, pangapin ni.
Kay Councilor Rone Torino sang Don Salvador Benedicto, good morning. Si classmate ko Efren Pumpirada sang Merkado Sumag, good morning man. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, si pare Erning Horilia, gabugtaw na ni karon nga aga. Sa Mag-Agustin family sa Kawayan, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Baw, mga balita sa politika. Si Senador Manny Pacquiao nangunagid bilang presidential aspirant nga nagfile sa iya Certificate of Candidacy para sa 2022 nga eleksyon. Ang running mate gali ni Pacquiao amo si buhay party list nga representante Lito Atienza nga nagfile man sa iya COC sa pagka-vice presidente. Si Pacquiao ginupdan sa iya asawa nga si Jinky kag ni Senador Aquilino Coco Pimentel III. Antes nagfile sang COC, nagpatigayon sang motorcade si Pacquiao sa palibot sang syudad sang Manila. Ang filing sang COC para sa nasyonal nga kandidato ginpatigayon sa Harbor Garden Tent sa sulod sang Supaytel Philippine Plaza Manila sa siyudad sang Pasay. Puerte, no? Tawaya ang filing sang Certificate of Candidacy kahapon. Ari ho, balantayan ini. Man ginayo sang Juan Sambayan, kag gina-endorse nila si Vice Presidente Leni Robredo nga ilamangin kandidato sa pagka-presidente sa tuig 2022. Pero siling sang Juan Sambayan, pananglitan nga hindi pagbatunon sang Vice Presidente ang ila sini endorsement, mapili sila sang bag-o nga kandidato nga ila suportahon. Duha ang ila pilian. Isa, si Mayor Isko Moreno. Ikaduha, si Anay Senador Antonio Trillanes. Sadya na ni. Mainit na ni. Kung gainit ang nasyonal, gainit man ang lokal. Porte, no? Basta eleksyon nga dito, pista mo. Porte, ya. Sinambunot lang. Di mga supporter wala kag tuo, hindi man mga mapunggana. Ang iban kasiling ng kumilik nga patawhay lang. Pero hindi man mo mapunggan sa gwasang opisina sang kumilik kumagagad singgitanda ang pila ka mga supporter. Hindi nga di mapunggan ang rehistrasyon, ang filing pa. Pero kataway ko no sang pag-file, mga disiplinado man ang mga politiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Kay Josette Magua de los Reyes, good morning. Si Imbong Jo Campos ang Maaw. Kay Teresita Quinto, good morning. Gapamati sa La Granja, La Carlota. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Daw naglapaw-lapaw na ang bagyo, pero mabatyagan naton ang kapaang lasang panahon, mayong panahon, pero puwerte sa pagkapaang patimaan ini, nga medyo halong-halong kita sa heat stroke. Pero, ginapaabot nga asod-asod man nga magasulod ang bagyo sa palaabuton. Kadamo pa nga bagyo ang inapaabot naton, mga napulo pa ka bagyo ang inapaabot tubtob magtakop ang tuig 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good morning gali. Alas 4:30 na kay Toto Balulot ba? Toto Balulot ha. Kay John Serna, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kakaagahon. Enjoy lang kita samtang nga nagapanilag kita
sa magapile naman sang ila COC karon nga adlaw pizza dos na, mind you, bisan Domingo do aberto bla mo ang kumilit ka sa pagpile sang certificate of candidacy. Ang bakulod ginapanilagan porte, oo, bakulod ya basta gani nga eleksyon porte ya hindi maintindihan ang ining kwentuhan ay subong upod kita buwas bulag patas. Ano ang report sa COMELEC? Ginklaro ni Negros Occidental Commission on Election Supervisor Attorney Ayan Le Anunoria nga may filing sang Certificate of Candidacy bisan pa weekend. Bukas sa gihapon ang social hall Sabado kag Domingo agod mag-ukomodar sa mga luyag mag-file sang ila COC. Liwat nga nag-apila si Anunoria sa mga mapile sang COC, limitahan gid ang mga persona nga opdon sa filing agod masunod ang tanan nga health protocol. Suno kay Anunoria nga mahimo magpatuman sang panibag-o nga pulisa sa filing sang COC agod mas masunod ang safety protocol. Dapat gid kay delikado subong sus. Oo. Gadamo ang nagkalamatay, gadamo man ang nagkalaigo sang COVID. Daw ga-enjoy man yang COVID samtang nagadamo kag nagapile sang Certificate of Candidacy kag subong man pagbalik naman sang filing naman sang aton mga kauturan parehistro naman petsa 11 tubtub tapos bulan ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang extension. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 na si Angela Liarte gayon dato morning. Tamiyaw ko advance happy birthday sa bata ko sa Clark Pampanga Junjun Castillo. Advance happy birthday kay Ili Andricio watching from Texas, USA. Wow. Kay Jun Serna mayong aga sa akong pinalangga nga ano ni? Si Shiripin Serna. Oh, sige. Good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33. Relax ka mo makadali, ma-relax man ako, balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Action Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung may naman-amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Tapos sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamugin ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Action Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga caption. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Action Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Action Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Kaya muna ato main responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay, no? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga, baka! Tuto, sobra ka na! Sobra na baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwin ni preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Oy, sa tanan-tanan nga may mga armas, magapatuman sang gun ban ang PNP umpisa karon nga adlaw.
Halong-halong kamo, tugtog pa ini sa Oktobre 9. Bangod man sa pagsugod sang filing sang Certificate of Candidacy sa magapapili para sa Mayo 2022 nga eleksyon. Suno kay PNP Chief General Guillermo Ilizar ang suspensyon sa pagdala sang armas sa bilog nga pungsod Magalawig alas 7 sang aga sang Oktobre 9. Patag ni Ilizar tuyo sang ganban nga masiguro hilway sa anuman nga insidente ang nagausar sang armas. Ang filing sang COC halin Oktobre 1 tubtob 8 kag para masiguro ang seguridad sang pumuloyo. So ginapandaman ka mo hindi ka mo magbitbit armas kay base kon medyo pusasan ka mo sang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na. Basta gani politiko daw wala amay, wala parinti, mag-amay nga singson dito, sabit amay kag bata mainkwentruhanay mo sa pagka-vice gobernador sa Ilocos, amakin mo yan, amay kag bata, mag-inkwentro, daw hindi amo, no? Ang iba niya gaupod, isa lang ka tuhog, kung isa ka pamilya, dito sa Ilocos, sabit kag ang iya bata nga si Ryan, mainkwentro sa pagka-vice gobernador, porting politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na kay At Tandoy. Good morning ba si Baloyloy kuno sa Sinda Ibong din. Si Atia Kim Iriman, good morning. Kay Aida Alunan, kay Junel Cartel Beliote, good morning. Ba morning kuno sa ila idol councilor ising silang Morning. May lang nga pagmonitor upod-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pagpasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Kamusta yung filing sa Bacolod kahapon? 15 ka kandidato sa Negros Occidental ang nag-file sang Certificate of Candidacy kahapon nga adlaw. Ini ang ginlakipan sang siyam nga magapapili bilang board member, 4 ka mga pagka-kongresista, 1 ka gobernador kag 1 ka vice-gobernador.
may nagpapili sang o nagfile sang COC sa pagka-vice gobernador pero di daw wala gin batong sang kumili kuno kay kulang man to mga requirement siya ba mainkwentro siya kay Vice Governor Jeffrey Ferrer abit lantawon ta hulaton ta kung makumplito yung requirement siya kung mainkwentro gid siya kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Isa man no ang nag-file si UC sa pagkakonsyal sa Bacolod, si Alan Arroyo. Si Alan Arroyo. Kada eleksyon, file ni siya, no? Sige, kinamatarong na sang tag sa katao, kung mag-file sila, kagluyag nila, nga magpapili. Depende man na sa tao, Basi bala palaron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na morning dira kay Aida Alunan. Good morning man dira kay Uka Malino. Nagapamati upod sa konti ayon Evelyn Giaresco Malino sa Patikwe Hinigaran. Shout out no sa Pumuluyo sila barangay mayo lang nga pag-monitor. Ba langga la kuno nga mayor kay Dodge Dalida. Good morning kapi-kapita. Nagasigabong ang Aksyon Radio Bacolod. Sige, areglado, standby, balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran.
kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung may naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian Action Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Aber kape-kape kamo da. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Aber panilagan ta kung sino naman ang mag-aarangkada sang ila sini nga Certificate of Candidacy karon nga adlaw. Kay Jose Mungcal Torilla sang Binalbagan, good morning. Kay Jinky D. Alagdon, morning. Kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Urigo, kagtanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Jocelyn, good morning, may lang nga pag-monitora. Kay Manjo Arnijo, kay Imbong Jucampo, good morning Kapita. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:05 na
Dire kita. Bag-o nga OIC BCPO City Director nagapangayo bulig sa mga Bacolinos kag stakeholder sa pagpaluntad sa katawayan sa siyudad sang Bacolod. Gitalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office sa pagpungko kahapon nga adlaw ni Police Colonel Thomas Joseph Martir bilang officer in charge sa Bacolod City Police Office. Iya ginahingyo ang suporta sang Bacoleños kag mga stakeholders agod mapaluntad ang katawhayan sa syudad sang Bacolod. Ini ang panawagan ni Martir Action Fred sa iya pagpungko kahapon nga adlaw bilang officer in charge sa Bacolod City Police Office sa turnover of command nga ginpatigayon sa Bacolod City Police Office. Si Martir Action Fred ang nagpangalagad man sa Negros Occidental Provincial Police Office kag sa Bacolod City Police Office sa diin ante siya gin-assign bilang officer in charge sang BCPO bulos kay outgoing Police Colonel Manuel Placido nga i-assign dito sa Campo Crame nang regional chief siya sa Police Security and Protection Group o called PSPG sa diin siya ang in charge sa BIP Security. Nagpangalagad din siya bilang Police Director sa Zamboanga City duha ka tuig. Sunod sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir ang pagpungko niya bilang City Director sa Zamboanga City sa tunga eleksyon ang natabo man diri sa masyudad sa Bacolod nga siya pagpungko ginpatigayon ang national kag local election. Sunod kay Martir Action Fred, obserbaran niya ang kapulisan sa syudad sa Bacolod sa ila performance kag kung nangin maayo man ang ila sitwasyon kag wala sang problema, posible magapabilin ini sila sa ila pwesto. Sa gipamangkot man sa Action Radio, si Martir kung ano ang iyang mga komento sa mga unsolved cases diri sa mga syudad sa Bacolod. Sunod siya Action Fred nga magabatigayon ini siya sa ginatawag nga backtracking sa posible kasulbaran sa mga unsolved cases diri sa syudad sang Bacolod. Action Eric, bago naman, isa ko katuig sa PSPG, medyo tawhay-tawhay ito and balik na naman sa city station na naman. So siguro, muli ng destinita, kaya doon talagang ikopter niya ng butang. Kagati, hindi ka naman grocer manipag. Sa syudad sa Bacolod, in terms sang mga kriminalidad nga katabo, updated ka man guro, kaya may mga Facebook na tasubong nga kernel? Oo, may nakita mong po, Action Eric, pero i-advise ko pagit ang self ko para mag-update ko. Ara ka man. Oo, no problema. Ang support niya naton sa Action Radio ya, forever na, basta mga performer kuno nga mga city director incoming Colonel eh. Lisa ko na Action Eric ang mga gina. So para si mo Colonel, big challenge kag timing man nga election gid. Oo, mo gani Action Eric. Mo man ato pag-abot ko sa Zamboanga sa 2018. September man ako itong nag-assume election material gid. Before we wind up, may gusto ka i-appeal sa Bacolod sa liwat mo pagbalik bilang city director na sang BCPO? Anong hingion mo pumuluyo sa Bacolod, Colonel? Yes, Action Eric, no? I'm asking for the support and cooperation of all stakeholders, community, and of course, yung organic personnel ng Bacolod City Police Office. We'll work for peace kasi kailangan gid na mataway ang aton syudad. Pinalangga ang syudad. God bless Bacolod. Police Colonel Thomas Joseph Martir, officer in charge sa Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radio. Ang ining report, ginadul City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kay Ide Ismakilan kag Martin Aliling, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod sa Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year,
Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. May bukol ba lang nga nagtubo? Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Aber, dire kita. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, 11-21. Una nga bula, 11 kag 21. Second draw, 36-22. Ikadua nga bula, resulta 36 kag 22. Ikatatlo nga bula, 7-26. Ikatatlo nga bula, 7 kag 26. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 8,910,000. Baw isa naman ang nagmilyonaryo. Jackpot base kamo ang naka-jackpot sa 645. Isa ang winner, are ang resulta. 9, 13, 29, 30, 10, 19. Resulta sang 645, 9, 13, 29, 30, 10 kag 19. Okay? Igo ka mo? Dako, 8 milyones ang imo premyo. Instant millionaire. Saylo kita 658 baw. Dako na kayo ang jackpot. 148,944,172. Ari
ang resulta in any order. 18, 49, 23, 22, 19, 47. Resulta sang 658, 18, 49, 23, 22, 19, kag 47. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 morning da kay Angela Liarte gayon dato. Good evening kuno sa Bataya sa Libanon si Maricon Castillo. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Lily King, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Ari ho, bao si Star Mayo. Dako mga staro ang kitaon. Ari ho, may ipamangkot ako sa inyo. May asma bala kamo. Wala untat na pag-ubo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:18 na. Good morning sa tanan naton nga tagpalamati sa nagabantay sa filing karon na magulo adlaw. Kay Rosel Fulgencio Susana, good morning. Ga-monitor kami di sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Nobi Magapan, good morning man, naga-monitor man sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Taga Don Salvador, Benedicto, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag kasi mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa naton may naga-standby gid sa Comelec adlaw-adlaw nga tanan para magbantay kung sino ang mag-file sang ila Certificate of Candidacy. Dire kita, dugay-dugay sa mga balita naman nga natipon sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, labi na gid sining filing sang Certificate of Candidacy. Kay Micaela Gilaran sang Gida, good morning. Kay Teresita Orita Kahuraw, kay Alex Puentes, kay Judith Yanson from Judith Mulasi kag Otek Mulasi sang Pandanon Don Salvador Benedicto, kay Di Anton Diaso sang Patria Village, araman siya nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Dire kita mga balita naton sa City Hall. Balita City Hall. Upod kay Aksyon at kay Hupon. Aksyon at please go ahead. Good morning, Action Fred. Nagapati si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ngayon di pa dapat nga halugan sa Bacolod ang ginapatuman sining travel guidelines kag health requirements sila binasa padayon nga pagtaas ang kaso sa COVID-19. Suno kay Familiaran, hindi lamang kanamuon sa mga persona nga nagapositibo sa mga balatian ang padayon nga nagataas sa syudad, kundi ginalakipan man ini sa mga individual nga nagakalamatay.
Ini man ang rason sa upang kay pamilyaran kung nga personal ang ginbisita kahapon nga daon ni Mayor Bing Lunadia ang Midway Facility sa Alihis bangod sa plano nga paggamit sa lugar bilang temporaryo nga tiniran sa mga pasyente nga nagahulat sa bakante nga hospital. Padayon man nga ginapanawagan sa Vice Alkalde sa Bacolod noon na kung mahimo magpabakuna agon makalikaw sa anuman nga peligro dulot sa ngamo nga balatian. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Hupo na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26. Kay Delia Liabe, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. Time, las 5:30. This time check is brought to you by Nag-a-appeal na si Bacolod City Comelec Officer Attorney Katrina Kanya. Pa-file na kamo sa inyo COC mas temprano nga man. Basi bala may mga diferensyang papilis nyo, kundi makoreksyonan pa. Di kung last minute kamo nga mag-file kag madiskubrihan nga may mga diferensya kulang-kulang ang mga rekisitos, di kundi mabudlayan ka na. Sige na, file na. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Kay Sherwin Hogos, nagapamatig ikno si Morina Isconde sa Russia, dira sa iya sini lugar sa Isabela. Dini si Bukawan sige. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Kay Lebe La Corte sang Saudi Arabia, good morning. Kay Ede Laos, nagamonitor sila ni Nanay Sabel sa Victoria City. Kay Nestor Dahay, morning. Nagamonitor kami di sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligal Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. That time, las 5:37 na, napulo ka personaw na dakpan sa iligal nga panahor sa siyudad sang Bago. Si Action Brian Murdin may report. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na friend, pulo ka mga tao nakaladakpan sa ginpatigayon nga raid sa kapulisan dira sa may Purok Sunflower, Barangay Kalumangan, siyudad sang Bago, tinilikdan nga adlaw. Ining napulo ang mosanday Dina Garcia, 42 anyos, Edilen Sodayon, 41 anyos, Rica Putistad, 37 anyos, Cecilin Abalahon, Go, 42 anyos, Fernando Montaño, 63, Eduardo Pinida, 62, Marilyn Perwilo, 52, Helen Abalahon, 58, Ruby de la Peña, 33, kag Elina Ramos, 30 anyos. Action Fred. Ini sila anadakpan sa akto nga nagahampang sang tungits kag Mahjong. That's why nga nakuha sila poder ang isa kaset sang playing cards, duha kaset sang Mahjong tiles. Action Fred. Siyam ka bangko, pati nang ina sining nga cash nga 910 pesos nga napatihan pusta sining nasambit nga mga persona. Inang balita ini sa Action Brian more than nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na, kay Barayo Gares ang Pandanon, Don Salvador Benedicto, good morning. Kay Mila Miliba Sapol sa Purok Sunflower, Tangob, taga-Tangob na good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Judith Ianson, good morning. Sige, good morning da sa mga grupo mo. May lang pag-monitor. Kay Jacqueline Marino, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:44. Mga blatter entry pagkatapos ini. Agapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Philippine Standard Time, las 5:49. This time check. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Bawa, ga katol ang atong dapadapa sa filing naman karong adlaw kada sino naman ayan. Kay Christian Ruas ang Victoria City, good morning. Kay Erwin Di Caturia sa Gonzales ang Maao. Kay Arman Regalado sang Montara Isabela, good morning. Kay Star Mayo, morning kono kay Sir Alex Muntisa, Jinky de Alagdon, via Jonathan Lily King, Ibon Boucher, halin ini sa USA. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning man. Sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, may lang pag-monitor da. Sige. Kay Christine Minyes Villalobos, kag Atiya Kim Riman, siling ni Star Mayo. Kay Judith Yanson,
muni sa kapihan dira ni Bunjing sa gapangapi dira sa Barrio Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin kay Judith Mulasi. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning kunuda. Good morning sa sige. Kay Milili Uligo Kagawad Timay, kag Munit Lobaton sang Mambulak Silay. Morning sa inyo. Kay Arlene Cabrillos, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to recommend to everyone regarding Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. City, pilala ka mga blatter entry upod kay Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining 8 ka mga persona matapos na aktuhan nga nag-engage sa illegal nga panahor sa Purok San Roque, Salvacion, Banwasang Murcia. Actually, duwa ni ka-grupo Aksyon Fred sa separado nga lamisa sa sulod mismo sa panahuran. Una, lamisa sa nga grupo ni Jesse Sancho, 51 anyos, kag 3 pagkaiban, ining 4 Aksyon Fred na aktuhan gahampang sang Badyong. Samtang sa pihak naman nga lamisa, iya sang grupo ni Madeline La Chica, 56 anyos, kag 2 pagkaiban, akto man nga nagahampang sang Tong It's. Sulod diri kay Lieutenant Frankie Pasyente, ining 7 ka mga persona o kung 7 ka nagkala-aresto, akto nga nagaampang sang illegal nga panahor sa diin na recover sa ila, isa ka madyong set kag 241 pesos ginapatihan bet money, samtang sa pihak naman na recover sa ilang isa ka set sa baraha kag 160 pesos ginapatihan bet money. Report sa patrol, ang Kaaksyon nyo Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,